Police Corporal Andrew Joven, nga isa sa mga akusado sa pagpatay kay Delphine Britanico, nagpadulong sa NBI Regional Office. Dungan sa voluntaryo nga pagsumite sang iya kaugalingon ang tuyo sini nga mangin testigo sa kaso. Anay Assemblyman Buddy Britanico ginkalipay ang madasig nga pagsolbar sang NBI sa kaso sang iya bata. Sa dugang nga detalye, makaupod naton live si John Sala. John? Said Kate Adrian halin Marso 12 pa sa nag-awol o kon absence without leave si Police Corporal Andrew Joven assigned anay sa ICPO kag isa sa mga ginatudlo sa likod sa pagpatay si negosyante nga si Delphine Britanico apang sang Biyernes nagpalapit na ini sa NBI 6. Tuman ang pagpasalamat sang pamilya Britanico sa NBI nga amat-amat na nahatagan sang hustisya ang kamatayo ni Delphine Britanico. Pero ang kasubo nga ilang nga nabatyagan, preska sa gihapon. Until na mabugat yun man, ikay titiyo mga palangga man hatong bata ko. No? Kaya di siya sila. So mabugat pagyapon and manalangan nagapangita kami sa hustisya. Positibo silang ang mas madasig ng dalagan sa kaso matapos nga handa si Police Corporal Andrew Joven nga magtestigo. Yara na sa NBI Central Office sa Metro Manila si Joven matapos nga nagpadulong sa NBI Regional Office Biyernes ang hapon. Si Corporal Joven ang ginkasuhan sang murder kag theft upod si Police Corporal Jerry Villanueva kag duwa ka wala pa matumod nga Suspek. Ginkumpirma ni Anay Congressman Salvador Britanico amay sang ginlothang patay nga negosyante nga si Delphine Britanico. Ang voluntaryo nga pag-turnover ni Corporal Joven sang iya kaugalingon sa NBI 6. More or less may definite direction na ang kaso kaya na-identify na ang at least duha ka tao. Plano ni Joven nga mag-apply sa Witness Protection Program sang gobyerno bangod may pamahog sa iya kabuhi. Samtang nagapabilin nga under restrictive custody si Police Corporal Jerry Villanueva sa Regional Headquarters Support Unit sang Campo Delgado. Naibaloan nga pila ka adlaw matapos sa tabo ang krimen sa Enero 19, personal nga nangayo sang bulig kay Presidente Rodrigo Duterte ang amay nga Britanico para masolbar ang kaso sang iya bata. Wala man inis sang lain sang buot sa kapulisan apisan nga wala gilayon masolbar ang krimen. After the President investigated, instructed I should say, that the NBI would be the one to conduct the investigation. I think the internal protocol arrangement between the NBI and the PNP is also clear that the one who is the principal investigator would be the lead investigating agency. Said suno sa NBI 6 nagpanindugan si Joven nga hindi siya ang main suspect sa krimen kag labi subong nga ginakabalakan sini ang iya nga seguridad. Said John, may ginambal na bala si Joven or ang iyakop danan nga pulis kung sino tong duwa nga jando nga basta subong wala pa ma-identify? Said sa aton nga pinakauli nga pagpakigangot sa NBI 6 wala pa sila sang lead kung sino ang duwa nga wala pa makilalaan nga kaupod sang duwa ka pulis nga nagahimo sang krimen. Apang sa pag-turnover ni Joven sa iyang kaugalingon sa NBI, isa na ini ka welcome nga improvement sa case kag sarang na nila subong mapadalman ang iban pagid nga impormasyon nga posible makatumod sa duwa pagid ka mga suspect sa krimen. Said Madamang salamat, John Sala.